Mayang adlaw sa imo dira abyan kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bai City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar. Sa karon, pastor sang Bai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang aton nga paghambalan karon amo ining pagtubo sang Kristohanon nga magapadulong sa kahamtong. Importante suno sa kay Pedro, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Hindi lang ang bata magpabilin nga subong bata. Gusto ang mga ginikanan nga siya magatubo subong isat na kabata nga makalakat, makaistorya, makahampang kag makabulig man sa iya mga ginikanan. Ang pagtubo sa aton Kristohanon nga pagkabuhi importante. Nagakinahanglan nga kita mahimo nga hamtong kag aton dumdumon gid pirmi abyan sa pagtambong sa aton simbahan, sa mga serbisyo kag mga pagsimba o pag-alagad sa Dios. Dira sa katilingban sa mga Kristohanon, makasugata kita sang kaupod naton nga mga tumulo nga magapakamayo sa aton sa mga pagtulunan kag espirituhanon nga mga pagpakamayo. Siling sa Hulubaton, Kapitulo 27, versikulo 17 sa English, as iron sharpens iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Ang Hebrewanon, Kapitulo 10, versikulo 24, naga-encourage sa aton, nagasiling, considering one another to stir up to love and good works, and not to forsake gathering together, but to exhort one another, especially as the day approaches. Aton buhaton ang pagbasa pirmi isang pulong sang aton Ginoo. Pagbasa kada adlaw. Ang bulahan nga tao suno sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 2, nagaangkon sang kalipay sa pagpamalandong sang kasuguan sang Dios sa adlaw kagabi. Aton tingwaon nga kita makatuman sang mga kasuguan sang Dios kag sang iya nga kabuoton. Kita magpaubos nga magtugyan sa mga tao nga gintugyan o gibutang sang Dios sa ibabaw naton. Kinahanglan nga kita man magtinguha sa pagsimba sa Dios, sa paghatag sa iya sang dako nga dungog kag balaan nga lugar sa aton mga panghuna-una kag sang aton mga tagipusoon. Aton ipahayag man ang aton gugma sa iya pinaagi sa paghimo sa iya subong una gid sa aton mga pagpili, mga desisyon, pagkabuhi kag mga tinguha kag handom para sa aton kaugalingon. Hindi ba lang nga nagasiling ang Mateo 6:20 o 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Aton ipahayag nga aton hanuot, dako nga pagpasalamat sa Dios kada adlaw. Kung aton huna-hunaon ang iya ginahimo sa aton nga mga kabuhi, aton ipahayag sa iya ang madalom, hanuot, ang aton kinasing-kasing o tinagipusoon nga pagpasalamat sa iya. Si Pablo nagsiling sa mga Kristohanon dito sa Tesalonica, "In everything give thanks, for it is the will of God concerning you."
no, ng Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 18. Kung kita may pagkamapasalamaton nga attitude, abyan, kita makatuon nga magmahinatagon, kag mangin gracious nga say sa mga Kristohanon. Aton man i-practice ang pagkamapainubuson sa aton matag adlaw nga pagkabuhi. Kung kita mapainubuson, ang pagkamapainubuson amo ang magadumala sa aton mga attitude kag sang aton mga buhat nga nagaresulta o kung nagapamunga sa pagkabalaan, kalinong, harmonia sa aton pagpangabuhi kaupod sa iban nga mga tao. Ini nga mga tikang kag mga buhat abyan magahimo sa aton nga mga hamtong. O hindi lamang kita magpabilin nga mga bata kundi nga nagapadayon nga may kalipay sa pagkabuhi kag sa pag-alagad sa aton dako nga Dios nga ang iya pag-abot aton gid paabot sa aton nga mga kabuhi. Kita may paghayanghag, so to speak, sa pagbalik sa aton dako nga Dios kag manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Dios nga balaan, salamat nga kami nangin anak nimo. Pinaagi sa amon nga paghinulsol sa amon mga sala kag sa amon nga pagsalig sa imo bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang ini nga mga tikang sa amon nga mga kabuhi naghatag sa amon sang relasyon o kon kaangtanan sa imo, Dios nga matarong kag balaan. Pinaagi sa dalan sa manugpatunga, manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, ang imubugtong anak. Dios, Amay namon, salamat nga sa nagahulat kami sa pagbalik sa imubugtong anak sa sininga kalibutan. May mga inagihan o eksperyensya kami nga mangin instrumento sa amon pagtubo sa amon espirituhanon nga pagkabuhi. Dugangi, O Dios, ang amon mga oportunidad sa pag-alagad sa imo. Buligi kami nga maghigugmagid sa imo, sa amon nga mga kabuhi nga nagauna sa imo, sa amon nga mga desisyon nga pagabuhaton. Kay sa ngalan sa among manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, amon nga ginapangamuyo, kabay pa. Abyan, salamat gid sa inyo nga pagpamati sa sining aton nga programa sa sining istasyonan sang radyo. Ang Dios magauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Madamo gid nga salamat.